Thanksgiving kag New Year's Mass pati gayunon sa Kapitolyo Provincial. Subong man, BCPO Director Martir nagapasalamat sa kooperasyon sang publiko sa mataway nga pagsugalaw sang bag-ong tuig. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Halos puno naman ang mga hospital dito sa NCR sa Metro Manila sa pagsaka naman sang COVID. Bangod sini, ang aton gobyerno magapatigayon hindi lamang sa pag-restrict o kon pag-istrikto sa mga di bakunado kag ang pagpabuster patigayunon agod isabat sa padayon karon nagasaka biktima sang COVID-19. Pila ka mga kabangdanan sini amo ang pagdagsa sang tao sa nagligad nga 2021. Bangod sa paggalog sang restriksyon sa COVID, dumagsa sa mga lugar sa diin mahimo natapikan sang kagaw sa mga mall. Nag-abre ang mga sinihan dito sa Metro Manila. May mga party, may pila ka mga pagsaulog sa pagtinipon-tipon nangin kabangdanan nga high risk na sa COVID-19 transmission suno sa okta ang Metro Manila. Delikado ini. Kabay pa nga hindi ini siya maglaton dire sa aton sa siyudad sang Bacolod agod padayon maga-enjoy kita sa level number 2 hasta pa ini sa Enero 15. Halong lang kita. Hindi kita magpasimpalad nga hindi kita pagsudlon kag dagsaon sang kagaw dala sang COVID bag-ong variant nga Omicron. Halong dire sa siyudad sa Bacolod ipangamuyo taman ang bilog nga pungsod Pilipinas kabay pa nga hindi tuman maglala ining paglaton sang COVID sa bilog nga pungsod Pilipinas sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:04. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabila. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit. Aber, kamusta ang syudad sa Bacolod? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Okdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga ng mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway karon no sa siyudad sa Bacolod kung dalanon ang aton pagkahambalan masyado gid ka tawhay no sa sininga kagahon aksyon na Fred. Although may pipila na kita ka mga kauturan na kita panglakaton going sa merkado while ang iban aksyon na Fred panglakaton man ang iba nakasukpas ang sapatos. I think mag-amat-abatan sa pag-exercise no sa pihak nga matugnaw ang aton sini nga kagahon ang huyok sang hangin action Fred nagapanalupsop gid no sa imo sini nga mga kaunuran ang iban siguro kung ara sa umaga panalupsop sa kaugatan. Aga pa. Makasinig ka balayang tindog ta para magpangape. Ang iba naton nga mga kauturan of course gapangarumbot man sang habol kitaon man gani aksyon na Fred, especially kung magalabay ikaw sa dalan sang Burgos kilid ang sang mga butika the same sa dalan sang Lacson kilid gihapon sang butika kakilid sang ospital sa sining tinion makitaan mo at isang banig nila okay na lang niya ang ila sining banig bala aksyon na Fred isa ka karton muna ang kalabanan nga makita naton. Uy, nagpakita ng aksyon na Fred ang haring bulan, no? Sa sining haring bulan. Ang aton sining mga bituunan gali, no? Kabituunan sa kalangitan nagpakita na. So kabay pa aksyon na Fred, no? Pag uru adlaw magpakita man si haring bulan para sa rather si haring adlaw para kahit paano makapamalabla sa mga nilabhan kay previous day, Sabado, Domingo, medyo madulom ang kalangitan, gaulan, nagataliti,
kag plus pa ang kuyog sang hangin na masyado ka kuan balaksyon na Fred, masyado ka tugnaw, no? Subok ang patrol ari na diri bago lang ka abot gid, no? Sa area sang Burgos sa public market para may idea man ang aton sini nga mga kauturan isa makapamangkot kita as to sa presyo sang isda sa merkado. Aksyon, Fred, kung imo madumduman sa last 3 weeks mismo sang December, makitanta nga mahal gid, no, ang presyo sang isda. Pero sa karon ari ka diri sa sulod Aksyon, Fred, ari damo na tawo pero gahulat man sila sang gahulat sang supply sang isda. Aksyon, Fred, walang ibang diri gaamat-amat naman sa pagplastar sang ila sini nga mga baligya. Uno makitan ta diri samput mo gidya bangros, no, bangros balariti may araman dai pila subong ang presyo sa bangros. So, ang lako, 80, to 60 ang duwa isa, to 40. Bangros na. Bangros. Oo, nagmahal, no? 280 pa? Ang ligad pa? Oo, 280 ang dagko, ang gagmay, to 40. 240. Oo, ang available tani, subong ano ning, bulaw-bulaw? To 80. 280. Nagmahal sa Giapo, no? Hindi ka naman barato. Ha? Hindi ka naman barato, kay madlos pa. Oo, mamadlos. Pagnaw pa sa... Ano? 180 kapital, dagmay. Kapital na. 180. Kapital pa lang. Oo, pero si retail ta na, kapital 40. 240. 220, 240. Palariti tani yan. 250 pala na kapital. 250 kapital. Nagligay niya, 180 kapital. Pero subong yun, 50 na kapital. Mahal pa, no? Oo, nilit ang supply Aksyon, Fred. So, para mo pa lang na makitaan ta sa karon may limpyohan na diyo, amat-amat ang pasayan. Nadagko na ni nga pasayan, mga putian ni klase nga pasayan. O, pila ni boss ang pasayan ni Subong? Boss, wow! Pila Subong ang kilo? 3, sila. 380. 380 Aksyon, Fred. Amo ni ang presyo sa karon. Pero may ari pa ding ibang Aksyon, Fred. Mag-amat-amat pa lang sa pag-break ay sakitan sa diriya. Halos 4 pa lang ang bukas, no? Sa sininga aga. Pero katon sa pinakapunta may available naman diriya. Pero ang baligya way pa. Ang baligya way pa ay ari nagali si ano, amang kutunta bala ang iya sining nga baligya sa karon kitanta hipon pasayan kag available man ang tilapia. Pre, pila subong ang tilapia ta? 180. Kami yaman. Oo, ani lumiyagan mo niyo? 200 subong? 200 subong lumiyagan. Oo, lubo-lubo mo subong. Ay, lubo-lubo. Ano niyo? Ay, hipon ka din. Hipon. Oo, 140. 140. At isa mo ni ang medyo nubo subong nga presyo Aksyon, Fred, no? Nubo nga presyo ang hipon 140. So, kitanta ang pagtalbog, pagsaka pa sa gihapon sa nga presyo sa nga isda diri sa area sa nga Burgos sa public market. So, for Aksyon, Fred, amo ni ang pila ka mga sitwasyon karon sa syudad sa nga Bacolod na lakip na diri ang presyo sa nga mga isda sa merkado sa Burgos public market. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Grava. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang sinasalabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16 na. Kay Elvira Hilogo, good morning. Kay Alex Puentes, mayong agaman. Kay Milili Oligo, kay Erne Udas Colidas, morning man. Kay morning, Happy New Year, kon welcome kay Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Mat Mayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Muntisa, siling ni Milili Oligo. Good morning, tamyaw ko Wilde Gases kag Dimina Gases sa Barangay Bata. Thank you gid siling ni Elvira Hilogo. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D.
pa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampiligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na nay sansay anong nagkahintangan responsable at pagbalita pagdahil na italak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Kamustang tikang sang panahon, ang nauna nga simana sang tuig 2022, da medyo huluhilway kita sa Bagyo, kon pamatian ta ang report sa pag-asa. Wala sa malain nga panahon, nga nagsulod sa pungsod o kon Philippine Area of Responsibility sa masunod nga 3 kadlaw. Apang ang shearline, padayon nagadala sang maulanon nga panahon sa Visayas kag norte nga bahin sang Mindanao. Panalagsa nga pag-ulan kag pagpadaguob mabatyagan sa Visayas, Davao Region, Caraga kag Northern Mindanao.
padayon man nga mabatyagan ng hangin amihan sa Northern Luzon. Magalumon man nga panahon ang maeksperiensya sang Cagayan Valley, Bicol Region, Aurora, kag Quezon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Kay Manjo Arnihoda, good morning. Kay Cherlen Arnaiz, ara na sila. Kay Melvin Piñapel, kay Rinabel Gamboa, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Ikatatlo kaadlaw pala nga nagbukas ang tuig 2022. Daw sugalawon kita sang 40 kataas nga pagsaka sang presyo sang gatong. Daw perting New Year sang mga produkto sang gatong magaibwal masobra piso naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why hindi may naman amatan ng sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway dito sa tinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684
Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYAZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYAZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig. Las 4:35 na. Kamusta? Wala pa maumpawan sa gihapon ang biktima sang bagyong si Odette. Ang katapusan kag padayon pa nga gina-record 400 na ang nagkalamatay, subong man mga 400 tigid kag 78 ang tubtob niyan ginapangita pa missing. Ang kuryente wala pa mabalik sa iban nga mga kaprobinsyanan. Amo ina nga ang tanan nga linemen sang kooperatiba sa bilog nga pungsod Pilipinas ginpadala sa lubos na apektuhan sang bagyo para nga ibalik ang kuryente. Dire sa aton sa Negros sa sur nga bahin, may mga lugar pa nga wala pagin makabalik ang kuryente bangod dihamak ka mga poste ang nagkalatumba, bangod ang iban natumbahan sa dalag ko nga kahoy, ang iban nagkalapugday sa mabaskog nga waswas ang hangin dala sang bagyong si Odette. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36. Si Imbong Jucampo nagaupod na sa aton, bao panati ko no, sa ARB. Si Estila Yo Barbo, kagagawad Timay Kagmunit Lobaton, ginatamyaw ni Milili Oligo. Si Roland Guarino Morning, sa Paglaom Village Boy Kagnining Guarino, taga Paglaom Village, good morning.
kay Ronnie Gordon, kay Florencia Villacampa Morning Man, nagamonitor sa La Union. Happy Monday ko no. O sige, Arreglado, si Judge Nap Diamante kabugtaw na ni. Si Biti Lau sa Binalbagan, kay Riobin Tampos ang LTO, kay Dr. Valencia sa Binalbagan, Happy New Year. Si Toto Raul Alibu, gagaladlad ka na pamahaw das dalom, kay Roy Marino, kay Pare Mias Arroyo, kay Councilor Roni Torino sang Don Salvador Benedicto, sa Dilag Pamilya sa Sumag, kay Junjun Agustin ang pamilya sa Kawayan, ba si Marlon Kaglagrimas Reyes nagamonitor, si classmate ko Efren Pumpirada sa Merkado sang Sumag, si Parikinit Pamon, kamusta? Ginakamusta ka? Ni Larry Benitez, kamusta ka na kuno? Si Philip Bilyisa sa Murcia, good morning man, kay Marvin C. Happy New Year, kay John Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilia gabugtaw na ni, si Ihado ko Richard kag Toto Bino sa Barangay 4, may Christmas party sila kagabi. Si Paring Istoy Querido da, bibangon na kag mag-walking-walking. Sa mga Kaisi Boys, Happy New Year! Kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Loria Porrado, tira kay Gilbert Carion, kay Mayor, kay Lunini Canson, kay Buniad Bincula, kay Bibitan, tira kay Engineer Nariel Bantay, kag Engineer Paticana, kay Jerome Solinap, kag Mark Chua, Happy New Year, Ged. Kabay pa nga, happy gi kamo sa inyo sini bulag tuig. Mabalik ako pagkatapos sini. 2020 tungtong 2021. Number 1! Kilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidulog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala ka po na sila nga tawag ako nga icon of the year, na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na
ang gawi mo mangin sulundon sa iban, hindi ka bala tutos sa kanginan, amo na ko ng issue lang, kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binaluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Putsilingon, sulundon ka, kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihemplo sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdalasang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon. Time las 4:44 na. Bawa, mga 153 mano, biktima sang palupok. Amo nang siling naton, kung ginbakal nyo na pagkaon, kung tani wala problema. Te, bukas tuig, ara kamo iya sa hospital. Te, ang leksyon sa masunod nga mga tinuig, imbes nga ibakal palupok, ibakal pagkaon. Imbes nga enjoy ka pagbukas ang tuig, kay ang survey sang SWS, 93% sang pumuluyo, dako ang paglaom nga ibwal ang ila sini palangabuyan. Mangin malipayon sila. Mangin mabinungahon ang tuig 2022. Ti kamo ya, ara kamo sa hospital. Hambalan na gid eh. Dapat pagkaon lang, hindi palupo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Baw si Banisa Mayo, nya baw grabe, super cold gid ya. As in negative 9 minus 9. Woo! Cold sa Minnesota. Manisa, good morning. Subuman, dira kay Junel Cartel Bilyote, Happy New Year. Bilyote family sa Central Mao, kay Olive Tababa, si Jinky de Alagdon, morning ko no kay Mr. Biboy Bilasor, Benisa Mayo, kag Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Milili Uligo, Alex Montisa, Rimal Suato Imperial, kag tanan nga pamilya, dira sa Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Ana Sinoro, sige morning, kay Joy Ronquillo, sa Magalyon, Pamilya Ronquillo, Ogates, Estares, Ilocano. Sige. Good morning sa inyo da. May lang nga pagmonitor. Baw, si War M. Dayap, Happy New Year ko no. Kay Bungbong Dagoob morning, Happy New Year, Happy Monday. Monitor lang sa Imos, Cavite. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Co. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod,
Malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, dati pinagapat-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
Dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot, antes kag pagkatapos sa Tres na halong daw umarangkada naman ang COVID dito sa NCR 40 na. Te ipatuman na ang ginatawag istrikto kayo nga restriksyon kag sa mga di bakunado. So magpabakuna kita. Iniro te masako naman ang ikatatlo nga shot booster naman ang aton sini nga patigayunon para nga magbakod pagid ang aton lawas sa anuman nga arangkada sining Omicron kag iban pa nga virus gabulos-bulos lang sila no daw hindi maintindihan may Delta may tanan na lang may Omicron anon dason daw wala sila gagwaaw alain niya kay hindi lang Pilipinas bilog nga kalibutan niya kung umigo siya daw ginabuo bala gapangalapkap siya sa bilog nga kalibutan amo nang kadelikado gid ba o por Dios por santo extra nga paghalong Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na kay Roel Aligata sang Hinigaran good morning kay Joy Ronquillo kay Jupil La Chica Rial Tamyaw Happy New Year taga-barangay. Sino ni taga-barangay Alim, Sitio Maabon, Banwas ang Hinubaan. Kabay kuno nga makarecover sila. Ipangamuyo man nato na ang ila recovery. Carlo Alandoni, Buyayot, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo. Philippine Standard Time, las 5:02 na. Aber, diri kita. BCPO Director Martir nagapasalamat sa kooperasyon sang publiko sa mataway nga pagsugalaw sang bag-ong tuig. Luis Balita. Upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric, please go ahead. Good morning, Action Friend. Report gikas sa Bacolod City Police Office. Ginkalipay ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Partir nga nangin peaceful apag sa ulong naton sa bagong tuig diri sa masyudad sa Bacolod. Ini matapos wala sang kaso nga indiscriminate firing nga report sa kapulisan sa Bacolod PNP apang may mga kasos nga nangin biktima sa palupok matapos na Action Friend ang New Year o Bali na tuonay na sa Enero 1 sa diin duha ka makabataan ang nangin biktima sang palupok. Suno sa kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Partir, efektibo ang dissemination information nga ilang ginhatag sa mga media nga nakabulig sang dako kun nga na-reduce ang kaso sang firecrackers incident kag indiscriminate firing diri sa masyudad sang Bacolod. Yes, even the lower na ang COVID level nato na may mga fireworks display na unleash. Hindi pa rin sa una nga wala kita sa nagpaligya. Pero kung subong allowed naman ang paligya sa private person, yun ang mga tao nag-iba. Educated man sila, nag-educated man sila, naka-learn sila, naka-receive naman sa information about sa palupok. And siguro nag-cooperate. Kaya isa pa, actually, ang siguro kaulan-ulan nabi. So basta na-minimize siguro ang pag-alupok kag magawa sa panibalay. So, mga factor na kernel nga ginakonsiderar mo kung nga ang naggamay nga itong cases. Oo, yes, actually, amo sila. No? Information dissemination siguro mayo kaya very effective yung tayo kita natin firecracker-related injuries. Are you in favor, Colonel, na doon na lang yung mga pagbaligya sa mga palupok ka, Colonel? Yes, so I'm in favor actually, Eric, no? Pero kung magpanupok kami na fireworks display na lang, isa na lang para ma-view sa tanang patay. Asal Fred, si Bacolod si Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa sinikatuig 2022, ang kapulisan sa Bacolod na PNP ang mag-focus naman sa preparasyon sa ginapaabot ng local kag national election. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon, Eric Magbanwa. Mga kaaksyon sa dinig ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:05 na. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, nagaupod sa aton karon nga taagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sa moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, ginapalumbok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga buto. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa militon mga balita nga gala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat
Matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Pagdayon, Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Standard time, las 5:09 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. 6-18. Una nga bula, resulta 6 kag 18. Second draw, 23-1. Ikadua nga bula, resulta 23 kag 1. Third draw, 15-33. Ikatatlo nga bula, resulta 15 kag 33. Rikta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Luto 649 kita. Bao dako ng jackpot 108 milyones 246,513. Winning combination in any order 24, 31, 43, 28, 30, 42. Resulta sang 649 24, 31, 43, 28, 30 kag 42. Dire kita. 658 kita. Ang jackpot 54 milyones 346,532. Winning combination in any order 10, 25, 1, 35, 4, 58. Resulta sang 658 10, 25, 1, 35, 4 kag 58. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na morning da. Kay Manuel John Ong Gran Kapal, kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. May lang nga pag-monitora. Kay Emrose, di na to si Emrose to. Emrose Ariula, mayong aga lang nga. God bless ko no. Daligid lang, may ara lang ako paalinton sa inyo. Maayo ini para sa inyo ikaayong lawas.
ang Bluterna plus herbal capsule. Ano ini siya? Himo ini sa Bluternet flower extract, insulin plant extract, may turmeric siya, cinnamon bark kag probiotics. Food supplement ini, pero bugana ini siya sa benepisyo para sa ikaayong lawas halin sa 5 ka mga kombinasyon sang ingrediente nga herba. Puno sang antioxidant nga nagaproteksyon sa inyo selula batok sa mga unstable molecules. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang gin temporaryo, gin paiway anay, bangod sang level 3 sa NCR. So, ambot silingon, ang pagpadulong sa mga estudyante sa mga bulutuan temporaryo anay, nga gin suspender, bangod kay sumaka ang level sang COVID dito sa NCR temporaryo, kung tani sige-sige na. Ang face-to-face nga klase, temporaryo, gin-suspender naman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kayo si Mungkal Torilla. Okay, Happy New Year. Ga-monitor siya sa Binalbagan. Kay Rick Hintiliso, mayong agada. Kay Tatay Ben, Nanay Bibot, Kansilyer sa Purok Kure, Barangay Pandanon. Taga Barangay Pandanon, good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name na amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire to my part because the year nga nagsulod ko nakadamog ko dito at that time, no, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nakadamog isa nagtamog dito. No? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ang Korte Suprema daw medyo gin-suspender gawa ang ila opisina, 3 sila mga empleyado inigo man sang COVID. Wala patawad. Halong-halong kita dire sa siyudad sa Bacolod kay didto ya sa NCR 41% ang pagsaka sa mga pasyente nga ginsulod sa mga hospital. Ready na. Alert naman ang mga hospital agud magbaton sang mga pasyente inigo naman sang COVID-19. Puwerte ito dagsa sang tao pa imo nga hindi maintindihan ang iresulta niya, lumapta naman si COVID. Dihamak naman ang mga nagkala hospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 na kay Art Tandoy sa Hacienda Panggulayan Central Maaw nagamonitor. Kay Dodge Dalida, good morning da. Kay Nemisha Roques, kay Jerome Lipana, kay Atia Kim Iriman, good morning, Happy New Year sa inyo tanan. Diri kita, business one-stop shop sa Bacolod, mag-aumpisa subong nga adlaw sa Ayala Mall. Balita City Hall. Detalye po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Good morning, Action Fred. Umpisa subong adlaw, Lunes, Enero 3, 2022. Mag-umpisa ng tuigan ng Electronic Business One-Stop Shop o kon IBOS sa Bacolod City sa may Ayala Mall sa Capital Central. Ini na ang ikaduwa nga tuig, Action Fred, nga sa among mall pati gayunon ang ining aktibidad. Kung madumduman nga sa IBOS, dali nagatipon ang tanan nga mga opisina kag units sang local government unit, Action Fred, nga imbulbado sa pagproseso sang renewal sang business permit kag mga lisensya sa kada tuig. Ang ining aktibidad, Action Fred, ang masami nagalawig tubtub Pebrero 28. Kinapaabot man, Action Fred, ang presensya sang 61 tanan ka mga barangay sa Bacolod City nga mo nag-i-issue sang barangay clearance nga isa sa mga requirement sa pagkuha sang business permit. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, mga ka-action sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sing amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa mga nagapangita dira sang effective Watang himo sa mga health protocols, you cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagino, no? Ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.0 sa NCR bangod level 3 dito. Amo ina, pero dire sa Bacolod wala pa sang mensahe ang DepEd. Klaro? Sige. Kay Imbong Diocampo pangapi upod kay Kap Bito sang Maaw, good morning. Kay Estila Pahilanga Cesar, Happy New Year lang. Baw si Elizabeth Malaka Gamala, Happy New Year ko no. Subong man, kay Clark Morino, nagasaulog siya kadlawan karong nga adlaw. Clark Morino, happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Ruby Pokihara, good morning. Kay Aida Alunan, may lang nga pagmonitor. Kay Christian Rua. Balikan ta kamo pagkatapos ini. 10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration
to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawi mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-intas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga tago-ragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga baragwagan, tanan nga mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan. Nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaron, ang inasaulog sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ay ka-52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalit nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matutuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Aksyon Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ, Aksyon Radio sa ini ang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, nagapanindugan sa kamatuoran para sa pagsanyog sang Pilipinas. Thanksgiving kag New Year's Mass pati gayunon sa Kapitolyo Provincial. Balita Kapitolyo. Detalye sa inyo po ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. May ara sang pag-tretipon nga patigayon sa mga aga sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Nasa din pangunahan ni Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ining aktibidad amo ang Thanksgiving kag New Year's Mass sa Social Hall sang Provincial Capitol nga mag-umpisa yan nga alas 8 ang tak na sabong aga. Now maghatag sang yesterday nga mensahe una si Vice Governor Ferrer kag pagasundan man sa mensahe ni Governor Bong Lacson. Dalaw ba nga ida sa nga mensahe amo ang pagpat sa kunano ang tabahangka ng eksperyensya na sumalang sang Negros Occidental
seding pandemya dala sa COVID-19. Dili man ila seding ipalayag kung anong ila sa kanan-awan kag ginalauman sa pagsulod sa bagong tuig. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hiluya na Aksyon. Ingkabang sa Pinas laboton ka sa amon balita ka serbisyo sa bata tayo Pilipino. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Lantaon tayo kung ano ang mga mensahe sang aton sini mga public official baw tuig 2022, tuig inisang eleksyon. Porte, no? Gari na gumba naman Gari na gumba naman ang mga dalanon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga kaluluoy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber. Ang pinakabago nga produkto sa Life Extension Philippines. May powerful detoxification effects ng plant fibers, prebiotics ag alkaline food. Likawan ang colon cancer pagi sa pag-inom sang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo, mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 kada tapos ka. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin, Super Fiber. Magbisita sa Ayala Malls Capital Central. Agud ma-eksperyensya ang Heart of Bacolod, sentro sang pagtililipon kag diri makita ang ginapabugal sang Negros. Ibalik naton ang masadya kag halandumon nga mga selebrasyon nga inyo na eksperyensya sa Ayala Malls Capital Central. Nagapatuman man sa distrikto nga disinfection kag sanitation sa mall para safe kag wala sang dapat kabalakan sa inyo pag-shopping. Ang Ayala Malls Capital Central ang nahamtang sa Gatuslaw Street, Bacolod City. Kita ay kita sa Ayala Malls Capital Central, the heart of Bacolod. Life C Vitamin C. Gamit ang vegetable capsule. Dali matunaw, non-acidic, garantisadong epekto batok sa nanarisaring asay isang impeksyon. Pareho sang ubo, sipon kag trangkaso. Para sa sigurado kag mapag-on nga immune system, mag-inom sang Life C kag updan ini sang Life Extension Vitamin D3. Ang perfect combination para sa ikaayong lawas mo. Mag-Life C, ang doctor's recommended nga Vitamin C. Another quality product of Life Extension Philippines. Mabakal sa mga butika. Hindi nga pahanumdum ginadala sa inyo sang talatapan ni Governor Bong Lacson. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamay
nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamay
matian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Later entry, opisyal nga nabalag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, again konfirmar ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soris, ang spokesperson sa Police Regional Office 6 nga nangin matawhay ining pagsugalaw sang Anyo Nuevo sa Reon 6 sa dinsuno sa iya ang kadungan sa pagsugalaw sang bag-ong tuig wala sang na-record ang mga kapulisan nga nagkalabiktima sang stray bullet incident apang may isa ka sibilyan ang naaresto matapos nga nagpadupok bala action Fred ukon ginatawag nila nga illegal discharge of firearms pag ininatabo man sa syudad sang Iloilo. Now ginpahayag man ni Solis nga base sa record sa mga otoridad as of kahapon nga adlaw 33 ka mga persona ang nagkalabiktima sang firecracker related incident. Bangod sini action na Fred kay como wala man sa nagkalabiktima sang accidental firing nagpanginbulahan man ang mga kapulisan sa sang PRO 6 especially si Police Brigadier General Flynn Dongbo sa mga pumuluyo diri sa Western Visayas sa ila sining pag-isa nagbulig man sila nagkooperar kagasubong man nagsabat daw kung sa pagsabat sa panawagan sa mga kapulisan bangod sini aksyon Fred lubos nga ginapasalamatan man sa mga kapulisan ining mga force multipliers naton especially ang Bacolod City Police Office kag Negros Occidental Police Provincial Office ang mga barangay official subong man ang local government unit sa pagpakigbahin o kung tapos nagpakigbahin para matigayon ining peace and order sa ila sinintag sa mga nasakupan samtang ginasug-alaw ining bag-ong tuig. Sa lugang paginaton nga balita aksyon Fred, ginabulong man karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ining 54 anyos nga amay matapos nga ginabuno kahapon nga adlaw sa Purok Mapalaron Barangay Zone 12 sa syudad sang Talisay. Ining biktima ang ginakilala kay Danilo Lumilio, nagapuyo man ni siya sa amuman nga lugar. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Police Major Jigger Jimeno, ginaligar nga ginsulod sang suspect nga si Julius Tribaco ang puluyan sang ila sini nga tupad balay nga si Omber Abaring ugaling kay tinakita ni sang biktima nga kay ginakwat niyang DVD player bala action project ginhaboy dito sa guwa sang puluyan ugaling kay nakita ni Lumilio magin palapitan niya ni kay plano niya kung tani nga tapnaon ning ginahimo sa suspect asusta kay siya naman ang ginpuno. Report nagikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka mga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na. Kay Junalyn Ninyal de Crepito, good morning. Si Banisa Mayo, tamyaw ko no, iya utod, Mrs. Alvarez, Nich Herrera, Mercado sang Tangob, Bani Kape sang Tangob, good morning man. Subong man, kay Jinky Dialagdona.
at iya Kemiriman Humalumina, kumpare Bia Jonathan, Alex Muntisa. O sige, kay Milda Garcia Puentes, good morning sa Banaya. Nga si Jonathan, birthday niya. Aba, ti mayugid nga pagsaulog sang kadlawan, kay Nimpay Banyes sang Tangob, good morning man, may lang nga pagmonitora. Kay Idilaos, kag Nanay Isabel sa Victorias, Lady Mi Gumban, kay June Serna, good morning, kay Junalyn, o kinabasa ko na ini bagulang, kay Ana Sinoro, kag kay Connie Laparan, pamilya Parans, Labanyigo, kag Esparicia. Okay, good morning sa inyo. May lang nga pagmonitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Santone Plus Herbal Soap. Makapahubin. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasilungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad. Sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Maisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!